Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Biyernes sa Hunyo 3 tuig 2022. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. PRO 6 nagpanumdum nga ginadilian ng mga pulis nga magpusta sa NBA Finals. Anay preso nakuhaan sang 2.1 million pesos nga droga sa barangay Takuling. Sa balita national, unang nga duha ka kaso sang Omicron sub-variant BA.5 na detect sa Central Luzon. PNP naka full alert nationwide matapos ang pagpamomba sa Mindanao. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radyo, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of... Ang elementary nga evacuation center na concern in baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ko po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Pasuwat nga ng traffic to or ng traffic dito sa sulod ang ng continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag
Action Radio Philippines Standard Time na sa 8 pagkaroon sa litali na sang mga balita lokal. Naglambot sa 2.1 million pesos nga balor sang ginapatian Shabu ang nakuha sang kapulisan sa drug bypass operation sa may Rosario Heights Subdivision Barangay Takuling nga siyudad sang Bacolod. Kinasang kagahon na Biyernes nga adlaw. Ang nadakpan ging kilala kay Jason Havelosa, subject sa operasyon, 30 anyos, residente sang Barangay Mansilingan, kag dakopman Sunday John Vergel Orquia 22, kag John Matthew Tuleo 25 anyos, tanan residente sang Barangay Takuling. Ginpahayag ni Police Captain John Christopher Masangkayang hepe sa Police Station number 5, mga isa kasimana nila ginmonitor si Havelosa antes ginpatigayon ng operasyon sa lugar kundi ini nagarenta. Ginpahayag sang hepe nga si Havelosa nadakpan na sa tong 2018 bangod man sa illegal nga droga. Posible suno kay Masangkay nga sa ila ginarentahan nila ginaripak ang illegal nga droga kag ginabaliga sa area nga nasakupan sang Police Station number 2 kag Police Station number 3. Nakuha silang 16 kadalago nga heat sealed transparent plastic sachet sang ginapatian Shabu nga may kabugaton nga 300 gramos kag iban pa nga drug paraphernalia. Sa karon preso ang 3 ka mga nagkradakpan sa custodial facility sa Police Station number 5 kag mga tubang sang kaso nga paglapas sa illegal nga pagupot kag pagbaligya sang illegal nga droga. Ini nga sabi natin is considered na high value individual and according sa amon mga source isa amo na nasubong siya igit ang act as bodigero. So dito niya gidi na ago ang iyang stock sa may areas nga isa sa apartment na gina-install nila sa Rosario Heights sa Takuling. Napatian ng hepe sa Police Station number 5 si Police Captain John Christopher Masangkay. Sa iban nga balita lokal, ginpanumdum ni Police Regional Office 6 spokesperson Lieutenant Colonel Arnel Solis sa mga kapulisan na nga hindi mag-intra sa naman nga size ng illegal nga panahon kalakip na diri ang pagpusta sa nagapadayon nga NBA Finals. Suno kay Solis, mahimo sila magapangatubang sa kaso administratibo kun madakpan na. Ginpahayag sang spokesman nga hindi lang ini ginadilian sa kapulisan kundi pati man sa mga sibilyan bangod kun madakpan na mga tubang man sang kaso. Ginako naman ni Solis nga may kabudlayan sa pagpamatuod sa illegal nga pagpusta bangod wala sang kasulatan kag mabudlayan man nga makakita sa ebidensya apang suno siya hugot nga magabantay ang kapulisan sa mga kapihan kalan-an ilimnan kag iban pa nga pwede lugar nga may pustahanay. Ginapamonitor man sang regional headquarters sa mga chief of police ang ilang mga personnel nga mahimo mag-intra sa illegal nga panahor. Sa mga pulis naton dapat hindi sila mag-engage din. Basta may postahanay, syempre illegal gambling na siya. Postahanay. Nara man mga mga commanders naton gina-monitor nila ang ilang mga personnel. Syempre pwede sila kasuhan ng administrative case. Nabatyan na CPRO 6 spokesman Lieutenant Colonel Arnel Solis. Wala na sang kabuhing sa senior citizens ang nasapuan matapos maanod kag malumos sa suba sa may syudad sang Himamaylan. Ang biktima hanging kilala kay Vicente Tugahan, 79 anyos, kag residente sang sitio Tongo, Barangay Kabadjangan, Himamaylan. Base sa investigasyon sa kapulisan, nagbisita ang biktima sa iyang utod nga lalaki sa amuman nga lugar mga alas 6 sang gabi sa tong Hunyo 1, 2022. Papaulin na kuntaning biktima sang nagtabok ini sa may suba pisar pa nga nagadaludo ang tubig. Rason nga ini ang naanod kag nalumos. Las 3:45 sang hapon sa tong Hunyo 2 kun kahapon nga adlaw nasapuan ni kagawad untalan ang bangkay ni Tugahan sa suba sang Pangiplan sa nasambit nga lugar. Sa karon ginunat pa sang Himamaylan City Police Station ang post-mortem kag autopsy examination sang biktima para sa nagakaigo nga disposition. Sa dugang pang balita lokal, ginatugan na lamang ni Vice Mayor Alcida Familiaran sa National IATF ang paghimos ang desisyon angon sa ginaduso ni Presidential Advisor for Entrepreneurship Joey Concepcion nga mangin optional na lamang paggamit sang face mask bangod sa nagapadang nga pagnubo sang COVID-19 cases sa Pilipinas. Suno kay Familiaran nga mong chairman sang local IATF sa Bacolod, apisan nga nahang paniyang punto nga ginpagwa ni Concepcion, mas labing maayo kuno ni ang mag-agi sa nagakaigo nga proseso
seryoso. Ilabi na sa rekomendasyon sa mga health expert nga kabahin sang NIATF. Aminado man ang BC Alcalde nga naglubo na gidman ang kaso sang COVID-19 sa bugos nga Pilipinas. Apang mas labing maayo ko ini ang mag-aagi sa nagakaigo nga pagtuon. Sa piyak kabahin, liwat nga nanawagan si familyaran sa publiko nga wala pa mabakunahan nga kung mahimo magkooperar sa panawagan sang gobyerno agud mapasiguro ang nagakaigo nga proteksyon kontra COVID-19. Personally, hindi man ko, I'm not a medical doctor, and that si Joey Concepcion is also not a medical doctor. Ibilin ko niya for me sa Kwan, National IATF, sa DOH sa pag-decide. Nabatian si Bacolod Vice Mayor Alcida Familyaran. Sa katapusan nga balita lokal, opisyal na nga ginbuksan sa publiko o kung pagabuksan sa publiko bus nga adlaw Hunyo 4 ang Isla Madalaga Eco Haven sa may barangay Madalaga Banwas ang Ibi Magalonan Negros Occidental. Sa ginpatigayon nga blessing subong adlaw Bernes, ginpahag ni Municipal Mayor Marvin Malacon nga ining bagong nga tourist destination kag makadugang pasanyog sa industriya sang turismo sa mga banwa. Ginpahag sang alkalde nga kaangay ini sa Lubok River Floating Restaurant sa may probinsya sang Bohol. Sanin pwede nga makakaon ng mga bisita samtang nagasakay sa bangka. Isa sa ginapabugal nga menu among sugba, tula kag hilaw kon sutukil nga may upod nga kasag kag talaba. Gin pa siguro man sang alkalde nga mangin kasarangan lamang ang presyo sa mga pagkaon kag may barato man nga environmental fee sa balor nga 10 pesos. Sa unang nga pagbukas, pwede ini makabaton sang walk-in nga mga customers umpisa alas 8 sa ngaga tubtob alas 10 ng gabi. Pumalin Biyernes, Sabado kag Domingo nga adlaw. Lakip man sa masaming ginabistahan nga destinasyon sa Banwa, amo ang Mangrove Eco Trail sa may barangay Tumongtong. Winning on Tanya Development kay we're planning more pagid to accommodate tourist no makadto diri no. One of that is ini mga balay, we're planning to relocate them nga botan sa saktong nga lugar, and we're planning to put some kubo in the middle in the area. Ang so planning to have our own diri ng bangka nga da mismo mas kaon sa bangka. Nabatian ang tingog ni Ibi Magalon na Mayor Marvin Malacon. Una sa balita, una sa aksyon! Action Radio Philippine Standard Time lasay sa DC size sa TTX 500 capsule mga kaaksyon na kalabanan subong sa Alamin kung paano sumali sa ACS Milyones! ACS Milyones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Aksyon Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dish Alkaline food nga may makagagahom nga epekto para sa ikayong lawas mo. Imno ng Superfine Easy Action na Radio Bacolod. This time mga ka-action, check natin ang comment section sa aton sining Facebook Live. Diri naton unahon sa pihak no sa may ARB page mga ka-action. Good evening lang kay Madam Ana Sinoro nga naka-tune in tonight. Salamat gid. Si Sir Melile Oligo live sa may Bunny Cafe Highway tangob watching sa ARB 24/7. Madamong gid nga salamat. Si Madam Liza Joy Ilon Amoroso naka-tune in man kay si Ma'am Homa Lomena. Sir Ray Flores Barioga. Good evening Action Dale. Salamat gid. Araman si Bebe Gregorio Yulo. Good evening. Kag si Ma'am Elizabeth Kamala. Good evening Action Dale. Thanks God it's Friday. Keep safe and God bless everyone. More power to ARB. Salamat gid. Good evening dira kay Ma'am Ana Sinoro. And gina-invite nato ng aton sining mga Facebook Live viewers sa mga luyag mag-join sa aton sining giveaway. Magpadulong lang sa akon sining Facebook page. Ang aksyon Dale Salazar mga ka-aksyon na mayroon kita 2 winners sang 500 worth of food voucher, gift voucher or gift certificate para ini sa McDonald's Forbes Hill, no? So all you have to do
magadto sa Action Dale Salazar nga Facebook page kag i-check ang aton sili nga mechanics mga ka-action na. Simple lang, like and follow ang akon nga page, ang ARB kag ang McDonald's Forbes Hill, and then invite friends, select all, and then send nyo and then comment your proofs or screenshot, no? Your proofs or your screenshot kag i-share ang post. Next week, June 7, 2022 sa gabi, mag-Facebook Live kita para may balon natin ng 2 winners ang aton sininga promo online. Mag-uusap kita sa wheelofnames.com para fair ang pagpili sang aton sininga 2 lucky winners sang 500 pesos worth of gift certificate or food voucher dito sa may McDonald's Forbes Hill, no? So check nila nga ala dila sa mechanics or sa post ang aton sining mechanics mga ka-action sa mga luyag kag interesado nga mag-intra sa sini nga promo. So far may nakita diri sang 48 comments, no? 48 na ang nag-comment. I-check din natin kay gina-verify natin kung bala ang mga nag-comment, nag-comply sa aton sining mechanics mga ka-action na. And then, see you next week, no? Tuesday night, para may baluan ang promo. Kung hindi ko kilala nagdaog, pwede nyo ma-claim ang price. Dito mismo sa Action Radio Bacolod Station. We are located dito sa may tubangan sa emergency room sa Corazon, Ocsin, Montiliban Memorial Regional Hospital. Besides sang iMart, magsaka lang sa 4th floor sang Willrose Building. Lapit kami dito sa may tubangan sang Barangay Hall, sang Barangay 9. So, good luck, no? Sa aton sinima ka-action. May mga pahagaw nga mga mensahe, Madam Alma Gonzalez Posacion. Good evening, naga-monitor sila dira sa area sang Barangay Mansilingan. Kag si Athea Kim Eriman, dira sa area sang Banwa sang Musha. Madam, magiging salamat for tuning in karon nga Friday night, mga ka-action. Standby kita para sa aton sining mga detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Alamin kung paano sumali sa ACS Millones! ACS Millones! Isulat ang iyong pangalan, address, contact number at signature sa isang papel. Ilagay sa white legal-sized envelope kasama ang proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Pwedeng ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock, Action Radio, and Radyo Natin. May weekly draws na, may grand draw pa. Hatid ng unique toothpaste, Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, Shield Bath Soap, Smart Dishwashing, White Rose Papaya with Vitamin B3, at Charm Fabcon. Pwede kang maging milyonaryo sa ACS Millones! Submission of entries is from February 28 to May 27, 2022. Grand draw is on June 18, 2022. Promo period is from February 28 to June 18, 2022. See posters for details. For DOH, FDA, CCH, UHSRR permit number 0087, series of Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga basic para nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan na nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa tila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes. Action Radio Philippines, Standard Time lasay sa 23 kagaron sa detalye na sang mga nagapangunang balita nasyonal. Gin-report sang Department of Health nga na-detect ang duha ka kaso sang mas makalalaton nga sub-variant sang Omicron nga BA.5 sa Pilipinas. Suno sa DOH, ang duha ka kaso ang halin sa parehas nga household sa may Region 3 kag wala sang exposure sa BA.5 case. Ginpahag ni DOH Undersecretary Maria Rosario Vergere magluwas sa pagkadto sang duwa sa election precinct nagligid nga eleksyon sa National Capital Region. Wala na sila sang iban pa nga travel history. Ang duha ang nagbatsyag sang mild symptoms pero ginakabig na nga fully recovered. Sila ang fully vaccinated kag nakabaton man sang booster shots. Sa iban nga balita national, naka full alert status ang PNP nationwide kag ila karon gina-monitor ang sunod-sunod nga pagpamomba sa Mindanao. Ginpahayag ni Police Colonel Jean Fajardo, ang spokesperson sang PNP, pasang karon pa sa kapulisan ang police visibility sa mga public transportation terminals kag maghatag man sang bus marshals base man sa mando ni acting PNP Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Ginpahayag ni Fajardo nga magapatigayon man sila sang random inspection sa mga bagahe kag nag-deploy na sang bomb sniffing dogs nationwide para sa seguridad sa mga public terminal. Tinalikdan nga si Mana, duha kapag mamambang natabo sa may Coronadal City, South Cotabato, kag Tacuring City sa may Sultan Kudarat. Tinalikdan nga Lunes, may duwa man ka separado nga pagpamomba sa may Isabela City sa may Basilan, kag isa diring natabo sa bus terminal. Ginpahag ni Fajardo nga may lead na sila sa pagpamomba kag nagapati ang kapulisan nga ini ang konektado sa Bangsamoro Islamic Freedom Fighters o kon BIFF. Samtang pagpamomba naman sa Basilan ang ginaangot sa Abu Sayyaf. Ginhangkat sang PNP ang mga human rights group nga magupod sa ila anti-narcotics operations kagatubangon ng mga drug suspect kasunod sang aligasyon nga pagpang-abuso. Ginpahayag ni PNP OIC Lieutenant General Vicente Danao Jr. dapat manguna ang human rights group sa tion sang operasyon kang mag-uyat man sa armas para maintindihan kung paano nagatrabaho ang giyera kontra illegal nga droga. Sa record sang Philippine Drug Enforcement Agency, masobra 6,000 ka mga drug suspect ang napatay sa hitimong operasyon si dalam sang Duterte administration. Ginpahayag sa otoridad nga nagausal sila sang puwersa sa tion nga magbato ang suspect kung arestohon. Ginpahayag ni Danao nga may kapin 800 naman ka mga pulis personnel ang napatay sa tion sang operasyon. Liwat nga ginapanindugan ni Danao nga kinahanglan depensahan sang kapulisan ila kaugalingon sa tion nga ila makita nga magbalos ang mga suspect. Plano ni Danao nga magatutok ang PNP sa pagpanubo sang demand sang illegal nga droga sa idalom sang Marcos administration. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippines, Standard Time lasay sa 27. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Biyernes Hunyo 3 tuig 2022. Sa liwat akong inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio!